Gin-reconcile sang Committee on Communication and Public Information sang Iloilo City Council ang duha ka mga separado nga proposed freedom of information kon FOI ordinance na ni Councilor Shin Marie Mabilog kag Councilor Nene de la Liana. Matandaan nga ginduso sang duha ka mga konsehal ang halos kapareho lang nga mga ordinansa. Sa interview naman sang Bomba Radio kay Councilor Attorney Cedfrey Cabaluna, chairman sa nasambit nga komitiba, iyagin pahayag nga sa ginpatigayon nga committee hearing sang nagligad nga semana nangin bukas ang duha sa mga suwestyon kag pag-reconcile sang ila duha ka mga proposal. Suno kay Councilor Cabaluna, palareho lang man ang ilang mga probesyon nga subong gidatinghoan nga ma-finalize. Naibaloan nga ang ordinance ang may tinutuyo nga mga transparent ang mga opisina sang Iloilo City Government. I'm glad to inform you that both Councilor Mabilog and Councilor De La Llana were there, and at the same time we're open to many of the suggestions that we wanted to deal with in relation to reconciling both ordinance proposals from them. What we did during that committee hearing is basically read to the salient provisions of both ordinances, and what we were able to resolve already early are the similarities.